IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson. Philippines, good afternoon. My name is Rhod Tecson and this is IMT Conversations and IMT News. Kamusta sa aton nga mga viewers? Isa ka maayong balita sa pihak sang sining makabig naton tuman kagarot nga exercise sang politika. Sa nagailapit nga piniliay diri sa aton sa Pilipinas comes May 9, diri sa Western Visayas, particularly sa Panay sa probinsya sang Iloilo. Ang Northern Iloilo Polytechnic State College or NISU nangin isa na subong kalubos nga Northern Iloilo State University. And may kang tanan sini live via Zoom. Mangin kaupod naton, dinapit naton nga bisita ang ilang presidente. And of course, isa ini kadako kadungganan para sa aton nga mangin kaupod naton sa sining mga tinion si Dr. Bobby D. Gerardo. Dr. Gerardo, maayong hapon, sir. Rod, good afternoon. Good afternoon sa aton tagpalamati kag viewers. Ngayong hapon. Congratulations. Isa ini ka momentos nga event sa imo nga career bilang educator. Ikaw ang sitting president sang na-convert ang NISU bilang isa ka state university. How was it and how will it become now as a state university? Well, una sa tanan na dungog naton bilang maging unang presidente, or we call that as the first university president diri sa Northern Iloilo State University. But prior to that, we had many things nga ginhardle, madamo nga mga bagay nga gina-comply naton. And our efforts to become a university basically started way back 10 years ago with past presidents kag congressmen naton diri sa Quinto Distrito. Sugod sa chimpo ni Congressman Rolex Suplico, Junjun Tupas, kag now Congressman Boboy Tupas. So because sa mga damo nga mga challenges nga na-met naton, pag-approve sang Commission on Bank or the Commission on Higher Education and Bank meeting kahapon, confirming NISU now as a university, nagakalipay gid ang aton mga constituents, faculty members, staff, kag ang aton nga students, kag ang mga pumuloy diri sa Quinto Distrito. So as a university, at least ma-level up na kita kay dako nga bagay ini sa aton nga mga students and faculty that as a university, it will become pride, dungog kag bugal sa aton nga mga constituents sa NISU. And plus the fact that we could further expand na sa aton nga mga program offerings from undergraduate courses to graduate level courses. Pwede nakita later on kadugang sa mga programs on master's degree kag sa doctorate degree. Ron. Okay. May we know, you have mentioned three members of the House of Representatives, Rolex Suplico, Junjun Tupas, and now Representative Boboy Tupas. So this initiative was first initiated by the filing of a bill dito sa House of Representatives ang chimpo pa ni former Representative Rolex Suplico. That is correct. If my reckoning is correct, that was in 1987 during some time ni President Wenceslao season nga ang bill was filed converting NISU to a university. And during that time, Congressman Rolex Suplico was the congressman of the 5th District. So, wala to siya matigayon sa time na ni Junjun ginfile liwat. And in 2013, Rod, na-approve ni siya basically na ang conversion into university sa time ni President Noynoy
Aquino na approve ang LAI converting NIPSI to NISU, but there were collectilias nga naka-indicate sa law that we need to comply. Aha. Ang isang tira is of course to make sure that all programs naton sa NIPSI compliant sa minimum standard that is set by the Commission on Higher Education. Ang ikaduha, ang aton mga facilities, classrooms, laboratories, and other teaching and learning facilities should be compliant sa national or international standards. Accreditation of programs, faculty requirements, isa man siya importante nga ginsubmit naton kay as a university, it is required of us that ang tanan ng mga faculty members holders ang at least master's degree holder or doctorate degree holders. So madamo pag ibang mga gina-require sa aton, like dapat ang faculty student ratio naton para sa minimum level lang para at least we could guarantee quality teaching, Rod. Aha. So nagkakaulugan ini nga sang tiyempo ni Representative Rolex Aplico, the bill was approved and NIPSI was already converted as a state into a state university. Am I right, Dr. Bobby? Hindi I think hindi pa kay Rod kay time ni Rolex Aplico, but kay Junjun Tupas na, Congressman na Tupas. Aha. Nag-resubmit si Congressman Junjun Tupas. But wala ma-comply until this year ang mga requirements. So sang time na ni Congressman Buboy Tupas in 2016, it was about to expire ang panbalang period sang law na dapat i-comply ang mga requirements. But 2016, why pag ako ma-comply, what did Buboy Tupas ginobra niya? Nag-file siya sang extension to extend the validity sang universityhood naton. So na-approve to ang bill and fortunately this year sang February, nag-start validation liwat ang CCT or the CHED composite team, and dito nakita na ascertain nilang compliant na kita. That's why sang pag-unbank meeting na kahapon sa Commission on Higher Education na comply na ito ng tanang requirements and that served as a basis ng ilang approval. Okay. So, since na-convert na finally and ini siya isa na subong ka lubos nga state university, we know, as you said, pwede na kumuka-offer sa mga postgraduate studies. Nagakulugan ining nag-level up na ang tanan nga services, and at the same time ang level sang education sa aton mga manunodlo dira, including ang standards sang mga kurso nga ginapang offer sa nasambit nga state college this time pa nakasulod na under sa mga requirements sang state university. Ano ang pilatanan ang mga satellite campuses sang NISU, diin ang iyang main campus, and at the same time for the information sang aton sining mga viewers, mga more or less pila kabilog ang kurso nga gino-offer naton system-wide, and at the same time pila kabilog nga mga estudyante ang gina-cater naton system-wide. All right, Rod. We have a total of 7 campuses. Sa main campus, may ara kita 2. So we have a total of 8 physical campuses. Ang main campus natin is situated there is Estancia, where amo na ang campus nga may ara kita pinakadako nga population. Around 6,000 students ang aton enrolled right now. Sa other campuses, we have Victorino Salcido campus. May isa man kadako nga
campus natin with also a bigger population, just like Ahoy campus. In total, we have more than 10,000 students currently enrolled sa NEPC, now NISU, and we have around 450 teaching and non-teaching staff sa ating eskwelahan. In terms of curricular offerings, mayroon kita undergraduate and graduate level courses na existing right now. Sa pagpundar sa atong eskwelahan sa 1953, ang una ta nga kurso diri ang BS in Fishery program, and then sunod ang agriculture. Because ang all of the time, we became a diversified college rather, and so we offered other programs like on education for both elementary and secondary, information technology, industrial technology, engineering programs, and we have also for criminology and hospitality management. Those are ang gin-enumerate ko mga existing programs offered there is a main campus and to the other 6 campuses. All right. So when we say University of the Philippines, Visayas, it's fisheries. And sabahin naman sang NISO, ano ang magiging center of excellence sang panibag-ong university, state university? Right. Subong ang ginapananaw naton nga apply naton for center of development or excellence will be on information technology and engineering programs naton. Kay UNABS, we have already qualified faculty members, and second, in terms of publication achievements ng faculty ta ara naman other programs na may potential man nga later on will serve as center of excellence or center of development ang aton nga teacher education. So education and at the same time engineering and information technology. This is good because hindi na kinahanglan ang mga taga Quinto Distrito magkadto pa diri sa aton sa syudad sang Iloilo if this will be the center of excellence sang NISO, and at the same time makalesen pa sang gastos sang mga ginikanan because dira lang mismo sa area sang Quinto Distrito ang iban magbutho, ang ilang mga kabataan magbutho, and at the same time ang malapit-lapit pwede maka-direkta dira kay kadamo man sa mga satellite campuses ang NISO. Kamusta ang pagbato naman sang faculty and staff sa mga estudyante sang sining state university hood sang NISO, especially that this context is happening or just happened sa subong panahon sang pandemya, Doc Bobby? Yes, through social media and other platforms, I was informed sang kalipay sa atong constituents, which of course include the faculty, our students and staff, and even ang members ng community where our university is located. So siling nila, siling sa atong mga colleagues, we are really very proud sa atong achievement at this moment of time, confirming sa aton university hood. Mula na, hindi lang kita makaselebrar sang unlike before sang pandemic because we will control number of people joining the events. Like sa buwas nga adlaw, April 28, we'll have our inauguration and unveiling of our university marker, in which the ceremony will be participated in sa aton Board of Trustees, including ang chairman sa Commission on Higher Education, Chairman Popoy De Vera. Okay, so kamusta naman subong ang mga klase dira? Are you still on a hybrid, online, modular, or may ara na sang face-to-face nga klase sa bahin sang mga system members sang NISO?
Pag-assume ko office last year, basically flexible learning lang kita, no? Either mag-online ang faculty or maggamit sa aton nga modules for teaching and learning. However, there are some schools sa aton nga system already is making use of online platform sa teaching and learning. So since last year, we had prepared for limited face-to-face. There is NIPSI. And so 3 weeks ago, gintigana kita go signal to proceed because we already complied sa mga requirements nga ginset sang Commission on Higher Education Regional Office 6, including ang requirements sang IATF for the protocol and conduct of limited face-to-face. Ang focus lang natin subong Rhod on our laboratory classes, especially para sa aton mga graduating students. At least until sila mag-graduate, they can acquire the skills needed before they will graduate para at least magamit pa nila sa ilang mga respective nga mga ulubrahan sa ulihan. So ang focus naton at the moment sa aton limited face-to-face students that are having their laboratory classes. All right. With this note, Dr. Gerardo, thank you so much. Hoping to see you soon in person. And para nga makahimo kita sa nga interview man dira sa bahin sang NISU. I know the celebration will continue in the days to come. I was trying to count the number of years. It took your universityhood 35 years before finally na-realize, and I know under your very dynamic leadership na tigayon ini, kaya as I said, wala na yung problema kag wala na question ang pagiging state university sa NEPSI. It's just a matter of complying with all the colatilyas nga dapat i-comply sa eskwelahan. So tikon hina-hina lang ang presidente nga nagaguyod sa iya nga mga tawo nga obrahon ini, i-comply ini, hindi gid ini gyapon matigayon in the years to come, Dr. Gerardo. That's correct. Tama gid na, no? Kay dapat we need a leader nga dapat dedicated and hardworking in order for us to attain kung anong aton ginahandom. So like isa ka plataporma naton pagpadalaga naton presidente diri sa NEPSI, amo nang buligan naton nga ma-convert immediately ang institution as a university. Kaya nagpasalamat man kami, Rhod, of course, sa mga nag-support sa aton, aton faculty and staff, our key officials, our students, ang aton nga mga local government units na nag-suporta sa aton nga conversion. And of course, we have to make mention Representative Raul Tupas, Buboy Tupas, who facilitated the filing of an extension, no? Para nga ma-extend ang pag-grant sa inyo sa tiyempo nga ma-comply ang tanan nga mga kolatilyas para lubos nga ma-avail ninyo kag kilalahan kamo bilang isa ka state university, knowing nga lain ang budgetary requirements ng state university compared to colleges, Dr. Gerardo. Yeah, that's correct. Dako nga bagay nga imbuligan kita sa atong mga kongresista, hindi lang kay Congressman Buboy Tupas, but humalin pa sa team ni Congressman Bolig Suplico, Junjun Tupas, kag subong of course ang current nga Congressman Buboy Tupas. In terms of budgetary requirement, we hope nga basis sa subsequent years nadugangan kita budget in terms of infrastructure development program para sa eskwelahan, ng mga construct kita sa mga additional classrooms and other teaching and learning facilities, and also those nga kinahanglan para sa additional nga personnel natin, like sa faculty and sa aton nga mga non-teaching staff. But we could always make use of aton income and propose additional budget requirement later on if that will be really needed sa aton nga university. I think this is also a timely challenge, Dr. Gerardo, sa imong leadership. There are 7 schools or universities
members ng sining NISU na system nga nag-educate, nag-mold sang linibo ka mga kabataan. This is a big challenge in the context sang recent nga natabo dira sa inyo ang baha nga tuga sang bagyo nga si Agaton, ang sobrang paghatag naton sang emphasis sa pilagid lamang ka mga crops, and which actually compromised the environment and at the same time compromised the safety sang mga pumuluyo dira. And kabalo naman kita nga dako ang rolyo sang isa ka educational institution para sa pagbaliswa, pagliso sang sining sitwasyon na Dr. Gerardo. That's really correct, Rod. Because ang Bagyo Agaton, damot ang mga campuses ang affected. I think ang na-spare lang ang istansya na, and all the other 6 campuses naigaw gid sang Bagyo. And with this, ang students naton, faculty and staff were affected. But nagapasalamat kita, bangod there are organizations na nagabulig sa aton, ano? Madamong ang mga organizations, plus the fact nga ang aton nga institution nag-allot man something para buligan ang those directly affected sang baha, especially on our ranks faculty kaga staff, including our students. So I'd like to use this platform sa imong nga programa na magpasalamat kami sa mga generous people and organizations nga nagabulig sa aton. All right, Dr. Bobby Gerardo, thank you so much for this opportunity that you have given us. Good afternoon, sir. Thank you very much, Rod, and thank you sa mga nagalantaw sa aton kanang pamati sa mga program. Good afternoon. Ang makabig naton pinaka maswerte nga presidente sang Northern Iloilo State University. Swerte because siya ang pinakkilalahon niya pinakauna nga university president, no? All the rest, college president, state college president, and subong may labing una na sila nga university president in the person of Dr. Bobby Gerardo. So congratulations from the time ni Representative Rolex Aplico, pasaka sa time ni Representative Junjun Tupas, sa idalom sang liderato kag panahon ni Congressman Buboy Tupas, natigayon ang universityhood and at the same time ang pag-accredit sa iya bilang isa ka state university, no? So wala nang NEPSI. It is now Northern Iloilo State University. And we all know nga kadako sang role sang eskwelahan sa pagkayo sang panguna-una sang aton nga kabataan sa pag-develop sang aton nga pungsod pinagi sa paghatag sang maayo nga edukasyon kag pagpatuon sa aton nga mga kabataan. Dako man ini subong nga challenge because lintagani sang una abi magsiling ka nga may dapat ka i-check kung matuod o kung hindi, kadto ka sa libro. Research ka. Subong ya, type mo lang keyword, Google, FB, TikTok. Kag Wikipedia, alam na dayon bata, without enhancing or inviting the child to think critically. Wala na ginatawag na critical thinking. That is why, subong, si Bongbong Marcos, hero na. No? Sang una, kawatan pa siya. Subong siya ng kinanlanon naton nga mga Pilipino. So dako ang role sang isa ka eskwelahan para kay uhon ini. Especially sa paglubag sang mindset sang mga kabataan. We are hoping that with the addition of Northern Iloilo State University sa roster sang mga state universities, mabuligan naton sa pag-edukar sang gusto
ang aton mga kabataan para sa pagpatinad sa aton pungsod. My name is Rhod Tecson, and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod Tecson.